Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines, Standard Time, las 5:01. Sariwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki katag palamati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, ang probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Clan Antique, parts sa Palawan, parts sa Masbate, sa Kuto, Malabutan, sa aton sininga broadcast. Liwat ka manamon ka ginaabi-abi. Welcome sa inyo patutunan Action Report, Afternoon Edition, Sabado nga presentation, Petsa 29. Sa ato sa nga Christmas countdown, 57 dias na nga nabilin, kag Pasko na, may nabilin pa kita nga bali 64 dias. Goodbye sa 2022, welcome sa 2023. Sa kinanta liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Kada hapon manging kabuylog man naton ang puwersa sa aton sininga patrol. Magalambiyong naman sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod, Bantayan kag Imuswan. Ang padayon naton nga pagpulo paninag sa lakat sang panahon dala ni Bagyo Paing. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado nga edisyon sa inyo palatuntunan, buylog naton ang puwersa, Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto aksyon papang Nixon Tahom. Opda magkita sa aton siling ang mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Christian James Binares. Dito sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa ngalan sa inyong regular ang korma sa siling nga palatuntunan Action Jan Diaz. Talos kita diri temporaryo kada Biyernes kag Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off diri nyo ako sa nabiling 57 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Action Radio. Sa gyapon ang ato nga pagbantay sang pinakauli nga lakat sang panahon, si Bagyo Paing. Sa pinaka-latest nga track sang pag-asa, alas 5 sinila nga hapon, si Bagyo Paing ang nagsugod na sa Pagio sa west-northwestward. Kag natarana nga magalandfall sa vicinity sang San Juan, Batangas. Dala ni Bagyo Paing ang hangin sa sentro nga nagalabot 95 km per hora kag may ara nga pagbulumadlos nga nagadangat sa 130 km per hora. Ang tropical cyclone wind signal number 3 ginbatak na sa area sang Metro Manila, Bataan, southern portion sa Zambales, Marinduque, northern kag central portion sang Quezon,
dala ang Polillo Islands, Laguna, Batangas, Cavite, Rizal, kag northwestern portion sang Occidental Mindoro. Kag northern portion sang Oriental Mindoro. Ang tropical cyclone wind signal number 2 ginbatak naman sa southern portion sang Aurora. Northwestern portion sang Camarines Sur. Area man sang Oriental Mindoro kag the rest sang Occidental Mindoro. Romblon, Camarines Norte, the rest sang Quezon, ang northern kag central portion sang Albay kag Burias Island. Sa Visayas, northern portion sang Antique kag western portion sang probinsya sang Aklan. Dala digli ang kuano ang Buraungga, Malay, Nabas, Ibahay, Tangalan, Makato, Numancia, Lizo. Ang tropical cyclone wind signal number 1 ang ginbatak sa portion sang Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, La Union, Kalinga, Abra, Benguet, Ifugao, Mountain Province, Ilocos Sur, the rest sang Aurora, Catanduanes, the rest sang Camarines Sur, the rest sang Albay, Sorsogon, the rest sang Masbate, dala ng Ticao Island, kag northern portion sang Palawan, dala na ang Calamian Island, kag Cuyo Island. Sa Visayas, northern kag central portion sang Eastern Samar. Northern Samar, Leyte, northern kag central portion sang Cebu. Dala ang Bantayan kag Cabotes Island, Biliran, northern portion sang Bohol, Negros Occidental, ang northern kag central portion sang Negros Oriental. Dala di ang Gihulngan, Valle Hermoso, Canlaon City, La Libertad, Himalalud, Tayasan, Bai City, Bayawan City, Manjuyod, Basay, Bindoy, Mabinay, Ayungon, Tanhay, Gimaras, the rest sang Antique, kag the rest sang Aklan, Capiz, kag Iloilo. So muni ang pinaka-latest nga lakas sang panahon, bagyo nga sipaing, tama na. Pahuway na, gwa na. Ito ginatagaliog ang ato nga pumuluyo. Sa halalang ka ulan nga ulan. Malingan subong nga hapon, nagtamwa ko sa kalangitan. Diyo, tis ko magpungko, tis trono ko. Daw nagtulutilha ang kalibutan, ang kalangitan ta. Daw nagsanag-sanag, pero may dupoy-dupoy sa angin. Kita mong galon gahulagid. Daw ang porson sa galon, doon pa kadto sa Northern Negros. Huwag abay pa nga buwasaga, magtulutilha. Magwa ng kwan, ang haring adlaw kay huwag kadamo sa mga utod nato nga away ka pang laba. Ang iba na kapang laba, pero ti, huwag matapat sa init, baho ang linabhan eh. May labot eh, oh. Ang aton nga mga banwa kag syudad, naka-eksperyensya gyapon sang pagbaha-baha dito sa area sang Banwa kag Isabela gani oh. Sa may suba sang barangay Matubig. Sa barangay May Tubig, barangay Tinungan, sa may tulo taytay nila to, dami na sapuan to nga bangkayo.
Oh. Hindi kadako isang halit ni Bagyo Paing ni. Kadamo sang mga utod nato nga stranded. Kansilado ang biyahe sang mga roro, pascraft, barko. Iban nga ni mga Ceres liner, iya ka Valyacar. Pero plano gani ko sa kansilado man kag-delayed ba ng flight nila. Tungod sang Bagyo Paing ba manugsulot pa kadaan sa kuano? Sa Tigkalalag. Long weekend tani. Oportunidad ka ginagrab man sa aton nga makauturan nga makabulo bakasyon lawig. Makabisita sa mga minatay nila, makahalubilo sa pamilya nila, bisa sa kadali lang sa kasmana, ay, na-delay patana kung unsang bagyo nga si Paing. Di ka pamangkot, sir, kamusta ang bread ko? May biyahe ng ruro kag pascraft? Wala gyapon biyahe. Muna dang klaro ha. Why pa advisory gikan sa Philippine Coast Guard nga mag-resume ang biyahe, but silingon, why pa kita gyapon biyahe? Roro kag fastcraft diri sa Bredco. Bilog nga probinsya. Sa kutob may mga local port na sa aton nga probinsya. Why na subong pabiyahe? Why paging pabiyahe sang Coast Guard ang mga roro kag mga fastcraft? That's why kadamo sang mga container van bla ni nga nagapulundos dalan kay why sakyan sang roro. Katabox Piak Isla tungod nga may mando ang Philippine Coast Guard nga hindi anay magbiyahe tungod sining bagyo nga si Paing. Diri sa aton sa Bacolod ti daw nagkulukulpa na gid man ang mga suba di sa aton pero mo na sa lingkod dito magsalig kaya ang ulan nga daan off and on diri sa ubos way ulan way takabalo dito sa bukid purteng bubo sang ulan. Dugay makibot naman ta saka naman tubig sa Taytay kaya mga balay nga nag-star sa Taytay kamo mismo magpanilag hindi ka mo masalig permi sa rescue muning batasan ta ko sa nga Pinoy na di paglukpan di magiyo kamo na siling kubla kung hindi tagaliog ang tubig sa dalom Taytay ang nag-star nga balay hindi man magsaka hulaton pa nga tagaliog ka magsinggita nga bulig ti abi sa pa nagsaka ang tubig way kamo yung nagmatamat da. Ay, hindi mga tao din ko sa mangakik na sa mga rescue group ta bro. Kamo mismo balasulon ng kukisa kay balaan nyo nang ganyan ka nagasaka ang tubig sa darong Taytay da. Di ka pa mo mag-evacuate kung lato nyo pa nga tagaliyo o kung singgitan nga muda. Ay nano mga tao ni nga. Basta gani may bagyo gani, alerto ka mo. Tapos, may schedule run out somewhere sa Northern Negros. At i-charge na kamo sa inyo nga mga cellphone, sa inyo nga mga kwanda, sa inyo dara nga suga blada, ipang-charge na nga daan kung chargeable para panigana buwas run out. Ay, nga mga tao ni. May mga kayong aton diya rescue group sa Bacolod, alerto. Ang aton nga mga barangay kapitan sa 61 barangays dito halos alerto sila sa ilang barangay. Isa na dati nga akong barangay amon Kapitan Bibing Noble. Amon mga kagawad upunta sa council gapang kali drainage damon para nga mahawahawan-hawanan ng kadali. Damo plastic kid Japon na mga butilya ni ka soft drinks bla. Ay kadamo damo kid sa sulod sa imbornal. Wala labot plastic pagid. Aga pa sang banwa nag-operate na ngamon ang punta sa barangay council si SK Chairman Carlo Barderama, si Peter Noble, si si Glenn Burgos. Aga pa sila naglibot sa mga nabahaan kagahala, pangali, pangkiwal ang mga imbornal, buksan, temporaryo, kaghawanan, kay kadamo isang plastic. Mga plastic, di ba? Nga nagabara sa ginaagyan ka tubig. Tamo na ko isa nga antes ka mayang daloy sa tubig. Ay, hindi ba ka dali-dali subside ang tubig. Ano ang mga balita nga bantayan niya ang duga-duga report gikan sa to sa mga patrol unit reporters? Ang balita ni Action Art ay hupon gikan sa New Government Center
overflow lang nga nagakonect sa Meadows of Camilot kag Country Homes Subdivision sa Estepanilla ay temporaryo tanang ipasina ni Kapitan Jerry Tingson. Kita tanayo do ka delikado kag basi mag-collapse bala. Sigin close na temporaryo. Sa Negros Occidental Provincial Police Office report na Action Alvin, 3 ka pa persona pilasos aksidente sa dalanon dito sa Banwas ang Kawayan sa kasagsagan sang bagyo nga si Paing. Sa National State of Calamity og gindeklara na sa Bangsa Moro Region tungod sang bagyo Paing. Ang suporta sa LGU gipasiguro sang PNP sining bagyo nga si Paing. Ang doli magapagwa sang pagsulundano sa 13th month pay. Ay, perti. Ang middleman sa Percy Lapid case napatay sa plastic bag suffocation. Suno sa mga forensic expert. Mahubsang ginawa kaging potos ka plastic bag. Ang yasininga ilong ba kag ulo. Ay, puwerte. Yung nagadalom ng kaso ni Percy Lapid nga ginpatay ni. Ito gyan na kay pinatutukan rin na sang aton nga mga ahensya sang gobyerno. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:16. Check oras Action Dale. Balaon tanay paglibot-libot ni Action Dale. Kamustahon tanay. Ang kalangitan na baka bay pa mag-steady force na lang ang amatabat nga paghawan. So galing hindi gid sa mapakta na ang pugada bla sang sang hangin dalang galom ba. Tiwaswas naman ang ulan eh. Action Del halong kagida basi kun maulanan ka ha. Ari sa Action Del sitwasyon sa Bacolod. Sa sining patay na ito nga pag-monitor sang bagyo nga si Paing. Action Del may hapon. Yes, mayong hapon na kineri kag sa aton si Makaksyon na nagkanay-kanay na ang pag-ulan diri sa Marsyudad sa Bacolod. Amo gina siguro aksyoneri ang good news. Pero hindi dapat magkumpiyansa no kay kaina na-observe nato na nga nagkahaw ang ulan pero dugay-dugay nagbalik naman ang pagbupo, nagkahaw balik naman pagbupo. Daw on off aksyoneri ang lakat sang panahon na especially ang pagbubo sang ulan diri sa siyudad sa Bacolod. Apisar nga ti naglapaw na yan sa area sang Visayas Abe pero ang scope or coverage sining bagyong Paing aksyoneri kaniya sining mga wisik-wisik kusog sa gihapon kag mabatyagan ang moderate to heavy rains kag intense rains based man sa mga weather forecaster naton sang Pag-asa aksyoneri ka. Subong ang patrol arik ta diri sa may Banago Elementary School aksyoneri kay sa karon sa mga evacuation centers diri sa may Bacolod City no kay sa 16 naton ka mga evacuation centers sa 61 tanan ka mga barangay sa Bacolod City daw diri gid aksyoneri ang damo-damo nga mga evacuees nga masulod sobra 500 ka mga individual or particular aksyoneri 533 ka mga individual ang nagatinel sa karon diri sa area sang evacuation center sang barangay Banago aksyoneri. Wala gid lamang dugay ang Philippine Red Cross do nagpanagtag sila sang pamahaw diri sa area din aksyoneri sa aton sila nga gina-live stream subong pero nagkawan mga evacuees sa Banago Dale. 533 tanan ka mga tawo aksyoneri ka. Para pagyapon na sila, wala sa kabalik ari sa balay pa nila. Sa gihapon no. Ari pa din sa gihapon aksyoneri, ari blasi sa diri ka room. Makita andiri daton may mga pamilya nga nagahigda, nagapahunay-hunay. Why kay Kap nga mabalik na sa ilang lugar o ano? Kaya doon tilotiliha naman. So para aksyoneri bag-ogin lamang kita nagabot diri check pa naton later ang barangay council especially si punong barangay Ricky Mijares nga earlier actually nagbisita man gani si Mayor Abby Benitez diri sa area sang barangay Banago nga makabig na tong aksyoneri nga coastal barangay ang barangay Banago like subong sa aton sininga live stream sa sininga room ang mga residente diri sa purok kitahanon baybay. Amo na silang mga residente nga makabig nga kilid sang baybay kag apektado man aksyoneri ka bangod man sa hindi mapakta na nga lakat sang panahon diri sa may siyudad sang Bacolod aksyoneri no. Actually magit andiri naton kalabanan mga kabataan ang ari diri sa evacuation center nga subong no nagapulo pamahaw ang iban sa ila
Kami mga grupo man aksyonerik nga nagakadto dito sa lugar para maghatag sang mga mainit-init nga arroz caldo, I think pagkaon very na pag pilaman ka makinahanglanon. Ang Eagles ganito dugay dumakadto dito sila. Ang Bacolod Eagles Club? Oo, si Action Mark Salanga. Actually, ito sila kay na sa may Barangay Hall. Okay. Pag makadto diri sila sa may Banago Elementary School kaya mo ning ila sining next target nga hatagan sang ayuda actionerik dugay manukadto diri ang Eagles Club no diri sa may Banago Elementary School actionerik. Magluwas sa Barangay Banago ti iban diri actually may iban nga nakabalik ni actionerik like sa area sang Barangay 31 ang magin pang evacuate to nagbalik niya sila nga mga puloy-ana based man sa pinaka-latest nga advisory from Bacolod City PIO pero may mga individual sa gihapon still no para masiguro bala kay ti ang hambal diri ni Dr. Ana Maria Larni Pornan ang head sang CDRRMO gina-forecast pa nila nga base karon sa gabi magbubo naman liwat ang ulan actionerik rason nga ting advice sang CDRRMO mas mayo nga ti pabili na lang anay no sa mga evacuation centers para ang safety bala sang mga residente kag hindi na kinahanglan nga mag-evacuate sa tion sang emerhensya o kontion bala nga nagabubo na ang ulan actionerik kay budlay kay kung gabi actionerik ang may mga factors man nga nag-apekto like aton si mga rescuers nagadoble man sa paghalong no sa pag bulig evacuate sa aton si mga residente so mas mayo nga ari sila sa evacuation center sa mga public schools sa mga gym sa mga covered court kaya nila sining seguridad masiguro actionerik plus ang ila sining mga kinahanglanon na aara man ang barangay kag ang syudad para mag-provide sang ila sining mga needs. Magluwas sa Barangay Banago, tiyabri ang Barangay Punta Taytay, may 61 ka mga individual. Barangay 16, 100. Barangay 2, may 35 ka mga individual. Barangay Pakanokoy, dila sa may medalya, 86. Sa Singkang, 247. And then, another pagit sa may Barangay Pakanokoy, pero nagkatinid dila sa may Barangay Hall, 34 ka mga individuals. Barangay 1, 29. Barangay Punta Taytay sa may FR Flores, Bultuan, 193. Sa may Barangay 1, din sa may BBK NGO, may 25. Barangay Takuling, 62. Barangay Tangog, 49. Barangay Sumag, 76. Pag Barangay 14, may 36 pa ka mga individual actionerik area sa evacuation center. No? Actually, from time to time, ang Bacolod CDRRMO kag ang Bacolod PIO nagapagawa ng actionerik sang pinaka-latest na mga information kag updated nga report angot sa mga individual no nga gina-evacuate kag temporarily nagapuyo sa mga danger zone, kilid sang suba, kilid sang baybay nga ti makabig delikado once nga magbubo ang ulan kag kun mag high tide action Eric no so sa sining nga matinion diri sa area sang Banago Elementary School makit-an diri naton na ang pila diri ka mga pamilya nay men hapon nay sa Action Radio de bala na interview ta kadastig lang sa upod naton sa buong Action Eric Bagbanwari di Action Eric nakitaan ka diri sina nay do nagwa siya sa isa diri ka kulot taga diin ka mo sa Banago nay Sa puro kitahanon. ano to yung sitwasyon dito sa inyong area Ay, kapir, kidya ka lain-lain, kidya serya. Amakbo ako gani, nakalakat ko sa Domingo Lacson nga waay smagol. Kay nakita ko gid ang pag-amos ni Sambalot sa Taytay nga sementado. Daw nakulbaan ko, nagalakat kabataan ko nga kadamo, waay gid kabalo kundi ko nagsuhot. Kay salain-lain gito sa amon sitwasyon. oo pero safe kami tanan Oo, paritan kong kabataan. oo so pila ka mo diri sa buong kapamilya Bali, 8 kami di. 8 families mga parente niyo man tanan Kabataan ko gitanan. kabataan mo gid Pag mga apo, apo gito. kapag mo guys sa mga kabataan mga apo mo na nigali mas ganis makabilog Ang apo gidya 34. Bawa ko damo. Ang apo sa tuhod mga 15. I see Sobra 40. 34 kag 15 actionerik pero kung saan wala ka man nag-evacuate ma Bali kaghapo kagagap mga launa sing kagahon. so dito sa inyo balay wala gito may nabilin Way balay ko gidya mong was out. Uy, wala gid balay. totally destroyed guys Oo. I see bali mga gamit nito ya wala gid may na salbar Bare ang akon mga gamit ya gintunga sang mga kabataan. Nagatilipon lang man kami mo. Di pag panaog ko nga wala sila kabalo kung din ko nagdalagan.
ginpangwa na lang nila ang mga gamit ko sa balay. Mas may maging kahapon, do early ka mo nag-evacuate. Hindi. Hindi. Mula kami sa balo, primero. Mo kayo hindi, manggid tama. Oo. So, mga amo na to, mga gahinampot, alas 12. Nga daw nang gulpi lang. What time ka mo nag-abot rin sa evacuation center? Sa ina sa aga dere. Oo. Mga... Aki na lang sa mga agad agad Oo, pero sang pag-abiya, dito na kami sa Domingo Lacson. Yan. Tigin kuha kami to sa barangay sa Kagdalon dere. Okay. So, subong wala pa advice si Cap ni Harris kung anong natabotin niya dire or stay ka mo dire si hapon na lang. Daw wala pa man. Why ko ka balo bati sa mga mga staff ya, pero wala pa kami naka-inistoryahanay. Oo. Pero ang inyo yung mga kinanglanon, wala man kamo dire problema or ano yung mga kulang grabe. Wala man sir, kay galagi. So, landing abot sang pamahaw nga nag-kuwanga sponsor. Ate, very good. Nangamon man gani nga pare ang sa kakuan nagpaluto man pamahaw. Pero ang mga kabataan, okay man nila sining wala man maginahilanat, kinaupo or kamusta man sila? Isa lang nahilanat araw kay kagabi basta kami ang pagkakaplangon sa Domingo Lacson. Oo. First time nila yung gina-evacuate ka mo, mga previous ng mga bagyo. Ano ka bakwit kami de pero ina balang sulit lang kami dayon. Oo. Lain sini nga nagstagit kami bilog nga adlaw. Do amo nga dugayan mo. So ang plano nyo is mas-stay ka mo din sa evacuation center. Depende ni kung ano ang iko ni Kapro. Hindi kami ani magpubi. Kaya subong ko lag ko pa kuno balod mo. Ay nyo balay kilid it bye-bye. Oo. Ti uway ko gani napapulit ang kabataan kasi mang mahibi kagid makita mo ang balay mo. Oo. Kaya nga daan nga light materials lang ang balay ko. Kaya wala naman sa balabana. Kaya daw ako lang ang Paling inyo itong balay, tupad-tupad ay man lang. Oo. Pero iba din yung balay ka, tindog pa Japon. Oo. Daw ang ako nang kuna kwan. Oo. Di apektado ni mga trabaho nila or sige-sige nila. Why? Oo. I see. May mga reactionary kay ito 2 days nga wala tang klase diri sa Marcelo sa Bacolod. Timing gid. At after na ni isang piyesta minatay magabalik ang mga estudyante. Mama na ngalan mo? Si Nanay Tisa, Nanay Tessa Nyagaw, Miag-aw. Ilang edad na 68. 68. Sige, actionary ka. Si Nanay Tessa Miag-aw, Oo. 68 from Kitahado, no? Baybay, Barangay Banago. Isa sa mga temporarily nagatiner diri sa may evacuation center sa may Banago Elementary School action na Eric, no? Ate, so far so good man. Kaya ang ilas ni kinanglanan ng matablang mali actionary nga te do nagapakato pa karila mga pamahaw, mga pagkaon, kagbulig, kag mga ayuda. Tiyan mo ning wala to nato na kung nila may mga financial assistance man ang syudad nga Gatugyan. Especially actionary nga ti na-wash out dito no ang balay ni Nanay Tessa dila sa may Kitahadon Baybay Barangay Banago. Pero mga high blood din na yun, wala man yun no? Wala. Wala man sa kanang maintenance actionary. Kaya importante diri ang ikaayong lawas or ang health actionary ka amo ning top priority nato na subong nga ti ang pandemya kagamo pa ni ang mga kalamidad ng mga natural disaster kumbaga action na Eric. Dapat niya po na kamunay. Patigaan ko sa kabataan. Nagpatigang. Oo, ate sige actionary ka. So party mo to si Nanay Tessa na batian nga sininga storya especially nga ti isa sa mga bakwit abi no dito sa area sa barangay Banago dito sa may evacuation center sa may barangay Takuling may attraction kaya mga stranded bala sa Bradco Port nga dito sila temporarily naga-tener no subong nga adlaw kay ginahulat man nila nga malis bala ang suspension sa biyahe especially sa fast crop actionary nga nga kung tani magapadulong dito sa piyak nga isla o galing ti Subong still under signal number 1 sa gihapon ang Negros Occidental kag Bacolod City hindi pa man niya makatabok or makabiyahe abi nga aton sini mga fast craft dira sa area sa dahil nagkikinutod sa aksyon na Dir Salazar nag-report live dira sa evacuation center sa area sang Barangay Banago no mga apektado ini nga mga residente kag pamilya nga daw sa tribute na action dito isa ito ka biktima si Nanay wash out gidang niya sining balay no ubos kitang balay at may mga nasalbar man sang kabataan niya action din man nag-suggest ko no panyapuna mo na kuno kay daw sweldo mo man ay kala si Ives ay si Ives gali sige nga panyapunin na lang kay nagsweldo ka man. Ubus lang yan. Ubus lang. Withdraw actionary ka. Sutil gini si Ives mo. May gini ubrahon ng piso ya.
Oh. Ga-monitor siya gali. Ang monitor si Ives niya, panyapunin na lang nagsuldo ka man ko. Hindi, digay ari diring Eagles, ha. Katulad digay si Action Mark sa langga, kagang mga kabrad niya, no? Mag-bulig sila, mag-provide sang panyapon. Pero going back, actionary, kati mo talagang information natin nga may pila ka dili ka mga individual nga stranded na there sa Bradco Port. So dito sila sa may evacuation center sa may barangay Takuling. No? Actually, masobra 100 ang stranded actionary. Kapag may mga strandee nga nag-hotel bala actionary, daw dira sila na ng tiner, nag-check-in sa hotel, pero iba nga wala sa budget. Dito sila sa evacuation center sa area sa barangay Takuling. So for actionary, kamoy ni ang pinaka-latest na report nga madulong sang patrol subong nga Sabado sang hapon rekta sa area sang Banago Elementary School ang ka-action yo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Del sa reporting live dira sa area sa Barangay Banago sa evacuation center. Gin-advise na lang sa syudad nga hindi sana magbalik hasta subong gabi. Was basi kaluy ang kumangin maayo pa ang lakas ng panahon, pwede na kabalik dira ang mga evacuees ato dira sa area sang Barangay Banago. Ang sa amon nga area tuya sa Barangay Panokoy ti daw tapos na gid man tong amon nga bululigan kay base diri sa ginpagwa nga datos sa nga Barangay Panokoy. Sa evacuation center MG Medalya Integrated School, hanap buhay 17 families, maghirupay 3 families, kag purok paninihon 2 families. So all in all sa Medalya 22 families, 45 adult, 40 minors, 3 senior citizens, so matotal 88. Ang amon nga mga evacuees naman niya sa area sang Kwan, sa area sang Panokoy Health Center, Punta Balas North 7. So na total families 7, siyam adult, 22 minor, isa senior citizens, 32 ang kabilugan. Sa Panokoy Baybay Elementary School, purok bay gugmaon, isa, 2 adult, 3 minor, 5 senior citizens. So all in all, total families 30, adult 56, minor 56 or 65. Ang senior citizen 4, so all in all 125. Pero kay nayati alas 10 ni nagbalik rin ni sila sa ila sila nga puluyan. Ang amon nga mga evacuees dira sa area sang Barangay Pahanokoy. Now, may bag-o diri nga advisory ginanunsyo sang Pontevedra Local Disaster Risk Reduction and Management Office nga temporaryo sira ang dalan halin sa Marayo Bridge bala padulong sa Antipolo o konsyudad sa La Carlota para lang ini sa mga magagmay nga salakyan kangay sang motor, tricycle kag sedan auto o kon manubo nga salakyan bangod sang mabasko nga karing sang tubig. Nabaha man ang amon dalanon. Dira sa Kwan sa lugar ni Action Jan Diaz gali sa Isabela ginabaha man tong sinigadalan. Diba si damo dadaroy kag Kwan kag puyo dala dibi sa stasyon kay malagpang ta. Ay puwerte no. Mayong hapon dira sa kay Kagawa Dioscuro Silva and family sang Barangay Son 5 Murcia. Halin kay migo ta JP ahina musta dang Murcia wala da baha sa inyo. Good na da ang inyong akwan, ang inyong lugar da. Magabalik kita, pagbalik natin report nagi ka sa ato siring nga mga patrolyo na tipunos. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw na daso. Brown na daso sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Inga na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gid na siya kay magamit mo sa module mo di. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sang istorya.
May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobrang... So report afternoon na edition, may hapon dira sa nagamonitor sa Tonoa. Dira sa may Babes Mingo Stand sa Bangahulya, Valladolid. Pamati sa ito si Jenny Solgon and family. Classmate ko dira Romel Pagsubiron, may hapon da sa Imometa. Richie de la Diliana. Richie Diliana Tuno, may hapon da sa imo. Toto Balulot na may hapon na. Kay Lilian Tadena Claridad. Dira sa Victoria si Efren Altamera. Sa Kaliling Kawayan, gamonitor man sa atong si Alin Lowy Himotia. Sa Binalbagan, gamonitor man si Jose Mongcal Torilla. Martin Alili, may hapon da. Kay Clover Aguirre. Dira sa Manapla, Senior Fire Officer 3 Benji Di Paula. Sang substation dira sa may Panokoy Bureau of Fire Protection, no? Sa Bakopdanan, dira may hapon gid. Sa kay Fatima Sales, may hapon. Dira sa Barangay Palayog, Hinigaran. Si Gloria Lara, gabaha makuno siya da. Ibon Butcher sa Germany, nagka-time yan sa pamilya diri sa may Morsya. May hapon dira sa inyo.
Yvonne Butcher, no? Sa kawayan, gyapon balay namon di. Siling ni sa Bordo in Imalay. Ara na sa noy? Okay. Ano na sa action art to Sa ilan number 2, action art ba yung hapon? Yes, ang tanan ba lang ang mga motorista nga traverse ko nagalabay gamit ang overflow nga naga-connect ini sa may area sang Estefania ang location, especially kung halin ka diri sa proper Estefania, malabay ka sa Midos ug Camilot pakadto dito sa Country Homes subdivision, bali 1, 2, and 3 ini nga subdivision face sa ilani Action Rex dra nga area. Ay, gali. Oo, tikon nalin ka diri Action Eric sa Estefania mo ning most convenient kag pinakamalapit mo nga malabayan nga makalabot ka dito mo. Remember sa una nga may balita man tang ginespondihan na tong nahulog man tong blang alang di pasahe bra to mo nga daw nagkalakuan naglabay. Oo. May karga mga estudyante. Ang isa sa nakita diri nga problema ni Kapitan Jerry Tingson kay ang overflow made na siya sa may tamburong siya actually. Okay. Ang problema kay naabab na tong sa dalong nga porsyon may simento nga nabilin sa babaw Action Eric pero ang dalong niya buap na way na tong mga filling materials nga nagapugong sa iya. Dati sila niya kadelikado nga bisan bisikleta gani kag motor di ko kapasalig sila niya basi kon way ginapaabot pangod sa kahumok sa duta. Okay. Kag nagkalatipag na mga foundation sila niya mas tami nga hindi na lang anan maglabay da. So amo rin ginapay malo na get especially to those nga naglalabay sa lugar kung nga basi matingala ka mo. Dara sa action Rex galabay art? Ha? Dara sa action Rex galabay na sa? Ambot kon adri siguro sa Piak Kalabay sa ilagid main entrance. Okay. Kung adri na siya malabay kung daw may mga katuan na siya sa Fortune, pero ang mas lapit kung magkadto siya sa station dito sa Piak Okay. Mas convenient dito siya pagwada rekta na lang dayon. Okay. Sa magbalik pa rin siya sa Fortune nga porte ang traffic. Now, ang natabo din siling ni Tingson, nakapadala naman ko na request to, napabalong mo na sa Office of the Mayor, nagligad pa na in fact sila niya. So, ga-expect ko nga hindi lang ganit ni solusyon din nga inang outright nga solusyon, kundi sila niya mas namit rin sinitani kung mabadjitan o may available nga pundo na mapatukuran na gidlang sa permanente kang mabakod nga tay na Action Rex, Action na Eric, nga maagyan no, sa masalakyan para at least kuha na gidlang no, makabulig ini sa mga pumuluyo dira iya sa lugar. Ari portion lang para sa benepisyo sa mga nagalabay dira sa area sa Camilot kag area sa Country Homes. Na-report ko ni sa Jerry Mo Bacolod, nakaabot na sa Office of the City Mayor. Ang sigida, inspection dahil ni Mayor, ang City Engineer's Office, may aras na sa state nga estimate na sila nga ibutang ang double barrel. So, magsigita butangan si doble nga tamburong na. Ang muna sila na double barrel, no? But may option kita dira nga temporary solution ng double barrel mo, no? Ang sa nakita ko, dapat ang permanent nga solution himuagi sa bridge, no? Okay. For the moment... Wala action Eric, no portion sa palayag din ni Cap Jerry Tingson. Sa linya mas namin nagilang, kung mabutangan din sa tay-tay nga mapagkon, agod nga malabayan nagilang sa mga pangasalakyan, bisan kargado pa ang area. Ang sabahin sang mga advisory sa mga city officials na hindi mo gid ma-finalize Action Eric. Gani. Unless wala nga magtapos ng gining nga makabalik ni mga tao. Kay bisan subong si Attorney Pornan na istorya ko sa dugay, sila nga hindi pag-crumble kung anong patapos sa mga sunod, kung ako lang yung paggustuhan. Kung may sustainer malang nato, nga mapatiner anay sila temporaryo sa mga evacuation center, much better. Kaya sila nga dito pa ni mabalaan, kasi sumikad pa ni karon liwat yung magbumba naman liwat ang tubig. Budlay kung gabi mo na i-rescue ang tao nga ito taga halimbawa, bisan taga-liog ng tubig mo. Mabutang naman sa rescue liwat ang aton nga ma-rescue operative. So sila nga, balontan lang ni karon, kung si Dr. Pornan sila nga pambalo niya, gusto ko nga antes ni magpauli sila ng clear na gid nga makatulog sila to black kag makapaglimpyo sa taway
sa ilabalay kung makapauli na gidman aksyon na Eric ka. Kung mga balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayo hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kay Action Art sa ibo sa nga report gikan sa New Government Center. Sa loan ko ring balita ni Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Update sa aksidente dito nga natabo sa may banwasang Kawayan. Ari sa Action Alvin Graba sa line number 3. Action Alvin, may hapon. Maayong hapon sa imo, Action Eric. Ginabulong karon sa ospital ining tatlo ka mga individual matapos aksidente nga nabungguan sang isa ka cargo boom truck kahapon sa National Highway sang Purok 3, Barangay Poblasyon, Banwasang Kawayan. Ang mga biktima gingkilala kanday Kyle Escala, 30 anyos, kag ang iya sini nga mga back rider nga sanday Romila Jean Escala, 35 anyos, kag Maria Robelin Lacson, 33 anyos, lunsay nagapuyo sa Purok 2, Barangay Tiling sa amo nga Banwa. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Gary Alan Resuma, hepe sang Kawayan Municipal Police Station, nagaang kasanay ang mga biktima sa motorsiklo apang pag-abot sa intersection lane along Purok 3, Barangay Poblasyon. Aksidente ni Action Eric nga nabungguan sang cargo boom truck nga ginamaneho man ni Rene Paulmitan, 53 anyos. Dugang pagidri ni Resuma ang cargo boom truck ang ginapanag-iyahan sang Banwasang Kawayan kag ini halin mismo sa municipal proper padulong kuntani sa south direction sa tuyo nga mag-responder sa rescue operation dito sa Barangay Kaliling matapos nga ginabaha bangon man sa Bagyo Paeng. Sa among nga aksidente napilasan ining tatlo kag una gindala sa Kawayan District Hospital Antes Ginsailo sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Sa karon si Rene Paulmitan ang yara man sa kustodiya sang Kawayan Municipal Police Station. Ari ang pahayag ni Police Major Gary Alan Resuma. Para simpo, ang pag-reker nga responde papunta sa mga bahaan. So, gadali man yung nga reker sa programit sa mga pamilya nga na tumbelah na biktima sa baha. So, ini minsan ni motor nag-cross sa dalan sa ragyan sa napong nga reker. Sumunod sa napungguhan sa napong nga reker. At so, kabilog ko nga kasanay. Sumunod na gamit sa motor pag ang tatlo to dala sa hospital. Pero okay naman ang duwa. Ang isa lang tuya, ang bahay, medyo na damage ng tuhod. So nagapabilin sa ospital? Sige, dala sa tatlo sa kulod. Pero na okay na yung duwa. Ang isa lang to medyo natakot-takot damage sa ito. Balik ito yung tuog lang ang damage. Sa disposition mo sa ato sa driver, yung kung surrender di sa atin ko gani. Ko di ba na nagatuli siya. Wala yun, natilid na mo niya rescue mo niya. Ito niya hindi na review ang operator mo sa. Ang pahayag ni Police Major Gary Alan Resuma. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May hapon dira kay Migo ko Miller Sikinya Kanyate and family. Toto Ray Flores Varyoga, ara man siya. Si Migota Dennis Richard Tivor Roma. Ami Rivera, good afternoon. Sa Hinigaran Barangay Palayog, si Gloria Lara, ara man. Sa Bangga Tutong Uno Pilisa, si Angel Gayondato Castillo. Purok Riverside, Tabunan, may hapon dira kay Bobby Sasil, alin kay Maricor del Monte Sasil. Ay si Sir John Rimada, ang mapisan, mabuot, nga school principal sang MJ Medalya Integrated School dira sa Panokoy. Nga monitor siya sa ato, no? Medalya Integrated School, still 21 kapamilya ang nag-bakwit. Ay, salamat gid sir. John Rimada, ang mapisan kag mabuot nga school principal. So, kini sang action radyo si sir. Kaya mamaylan, araman si GVL Ontayawa. Si
Georgia Gargasiran, Araman. Melvin Piñapil, check attendance mansawa. Sila ni Melvin Saludarios Abdo. Sherwin Hugos. May hapon na kay Morina Iscondi Sarasa sa Barangay Sibukawan, Isabela. Umalumina, good afternoon. Barangay Malingin, Bagos City. Run out ang Purok Talisay, Barangay Malingin. Sila ni Melvin Solidarios sa Abdo. Margarita Vergara sa Manapla, mayang hapon. Sa kay Christine Minyes Villalobos. Inday Blasar, asawa. Kay Nong Bobby. May hapon dira kay Nong Bobby. Naga-monitor gid sa aton si Nong Bobby dira sa may Talisay. Muñoz. Wala untat ulan Talisay. Ay gali. So nya di guma. Pamilya More Kagroho da sa Gisan may hapon. Fiesta ho, maraman si Rose Locsin, Mary Anjoso, Pacheck Attendance, DSB Barangay Pandanon, always si Roy Flores Baryoga. Salamat kay Lupin, ha? Lupin, salamat kasi mo sininga 75 stars. Sa kay Nang Gloria Dislate Sumbiton family dira sa Valladolid, may hapon. Ariliano Adjon, Toto Tatan. Tami ako dara sa Valladolid, Ayungon, si RR, Joy, kag Edgar Cepeda, Julius Celes, John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Kinya. Kaya kay Jonarin Ninyal di Crepito. Kay Stella, kay Langga Sisarda, good afternoon. Liding Alomihemento, Araman. Jolie Miratado, Patrimonio, check attendance man. Sa Egypt, ara si Kwano, Jesse Rombines. May apon dira sa Egypt, Toto Jesse Rombines, Bao Perti. Parami na sila. Monitor gid diri sa aton nga pangalagad. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante dugang pa nga mga pahibalo. Hi guys! This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog
kag manabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala, sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Po sa Malakad Action Report after edition, Sabado nga presentation, liwat ini magkatakop, balik naman ini sa Lunes. Aton sa Babatrola Unit Report sa action nga napalakad karong gabi sa kay action Art Ayho po, action Alvin Grama, action Dave Salazar, back to back sa itong piloto, action Papang Nixon Tahom. Ang mga balita dugang sa lokal, update sa Bagyo Paing, isyo sa nasyonal, tutukan kag pabatian, bantayan sa papalakad sa action firing line ni action Marlon Hinavaya. Opo diri sa itong technical partner sa Studio A, broadcast engineer Nelman Madera, back up diri sa itong IT expert action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarong Syudad sang Bago, si broadcast engineer Edward Balico. Magkasunod na ang programa Action Balita Evening Edition o pod kay Action ang Defensor Lisay. Sa kanan ni Action John Diaz, sa inyo regularang korban sa Departatulan, talos lang kita diri. Pero kita karon 9:30 to 11, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Derek Magbawal. Salamat kayo sa pamamati. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!